This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagdangat na sa 1,022 ang kaso sang acute gastroenteritis o AGE sa Syudad sang Iloilo. Ini ang base sa pinakauling nga data gikan sa City Health Office sa CHO as of November 6, 2022. Kung bahat-pahaton, 3 ang na-record nga new cases. 11 ang nagapabilin nga active cases. 997 ang recovered patients kag 14 naman ang nagkalamatay. Padayon karon ang sanitary measures nga ginahimo sang syudad agud nga matap na ang nasambit nga balatian. Samtang nagpahayag naman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga hindi pa mahimo ma-lift ang state of calamity declaration sa syudad bangod sang nasambit nga balatian. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera